Salamat gid nga ginpadayon naman nimo ako liwat sa imong panimalay paagi sa aton nga programa sa sining hapon God in Our Homes. Abyan ini kada Domingo gid alas 5 hasta alas 5:30 kag tani bantay nimo ini kada Domingo. Salamat gid sa aton nga Action Radio nga padayon nga naga-welcome sa aton sa pagpamalandong sa mga pulong. Gusto gid naton pasalamatan ng aton station manager si Ma'am Nona Magbanwa, kay aton mga technicians sa mga hapon. Salamat gid sa aton nga pag-air sini nga programa naton. Salamat man sa pagpamati ang akong nga Hesson family Handuman Elementary School 1. Salamat gid sa akong mga co-teachers nga nagapamati kay naga-inform gid sa akon nga ay nabatian kanamon ma'am. Ginag-greet ko man sa mayong hapon ang mga members ng Bacolod Evangelical Church. Salamat gid sa inyong pagpamati man. Salamat man abyan nga sa sining hapon ara ikaw nga nagapamati. Gusto ko man i-greet ang amon nga MT si Ma'am Jo. Salamat gid Ma'am Jo sa imong nga pagpamati. Salamat man Ma'am Nanette Gordon Silio. Salamat gid nga gipabalo nimo ako nga nagapamati. Ikaw ma'am na tani padayon gid ikaw nga magapamati sa atong nga programa. Pastor Wilma Sirad Manay, salamat gid dira sa Negros Oriental sa may Busay. Salamat man nga ikaw nagapamati gid mag-imbitar pag ikaw manay o kung tunog-tunog lang imong radyo para makapamati man sila. Salamat man sa isa ka abyan, sa isa ka adlaw, halin sa Iloilo na nawagi siya sa akon kang nag-inform nga nagapamati. Abyan dako gid nga blessing ka encouragement sa akon nga nag-program kay inang encourage man kami nga may nagapamati gid sa amon nga programa. May short discussion kami. Salamat gid no. You can always text me or call me kung may time ka mo, maka-istoryahanay man kita. Salamat man sa akon nga cousin dira sa April Lumiano. Tunog-tunog lang dang imong radyo parang imong mga neighbors makabati man dira sa Sumag. Sinang Ninfa, sinang Leia, salamat man sa inyong pagpamati. Kay Pastor ng Merly Puyugaw, salamat man sa imong pamati kag sa tanan nga naga-birthday o nag-birthday na, happy birthday. Sa tanan nga nag-celebrate sa ila wedding anniversary o maga-celebrate this week, happy wedding anniversary. And most of all, salamat man sa Daniel family for supporting this program. Thank you so much, especially sa imo gid abyan. Salamat nga ginbuksan nimo ang imong radyo kag makapamati ikaw sa aton nga pagpamalandong sa sininga hapon. Magapangamuyo kita. Salamat gid Ginoo nga sa pihak sang amon nga kasakuon, sa pihak sang amon nga mga ginaatuba nga mga problema, mga challenges, ang iba na nagamasakit. Ari kami Ginoo sa sining hapon nga naghatag sa sining nga tiyempo nga makapamati. Ay hanang nga akong abyan Ginoo, first time nga nakapamati o kung aksidente lang nga nabuksan ni ini kabay Ginoo nga ini ay maging sugod lamang sa iyang pagpamati nagid kada Domingo sa sining istasyon. Ginaimbitahan namon ikaw Ginoo kang imong Holy Spirit to teach us this afternoon. I pray, O God, that you will speak to my friend who is listening right now. Kung ano man iyang kinahanglanon, I pray that out of your riches and glory, and according to your promises, O God, i-meet nimo ang needs ng akon ng mga abyan nga nagapalamati subong. Salamat gid sa ngalan ni Jesucristo ining amon pangamuyo. Amen. Abyan ang ato nga pamalandungan sa sining hapon. Very common na siguro sa nagapalamati. Pero this is a very touching story. There is a Luke chapter 15. Ang aton nga tunan, verses 11 to 32. The parable of the prodigal son. O kon ang title diri sa aton nga Ilonggo, ang nadula nga anak. Very touching gid ini ang chapter 15 kay ini nga chapter 15 nagapakita sang mga parable, tatlo ka parable ini parte sa mga nagkala dula, no? Sa verses 1 to 7 ara ang nadula nga karnero nga maskin may ara siya 100 sheep na dula ang isa, ginbayaan niya gid kagin pangita ang isa. Amo kita sinaka-espesyal sa aton Ginoo abyan. Sa verses 8 to 10 naman iya ang nadula nga sinsilyo.
na no mga nadula kag ining chapter 11 verses 11 to 32 amo naman ini ang nadula nga anak. Diri sa matuon ako may timpo kaabyan, pwede mo dira mabasa sa imong Bible ining Lucas chapter 15. Ang whole chapter gid kay kanami gid sini, pero ma-focus lang kita abyan sa sini nga hapon diri iya sa verses 11 to 32. Hindi ko lang pagbasahon tanan. Kuhaon ko lang ang mga verses nga gusto naton tagaan sang focus sa sini nga hapon. So, siling diri sa verse 11, dayon nagsiling pagid si Jesus may isa ka amay nga may duha ka mga anak nga lalaki. Sang una nga tiyempo abyan asam gid siguro subong no ang mga amay ginarespeto gina sila. No, they are highly respected, highly esteemed, especially in the time of Jesus. No, ang mga fathers usually ang mga kaman ginahatag gid sa fathers, ang mga mother ya dog assist na lang na sila, do assistant na lang na sila. And sa sini nga sitwasyon, for the son to ask for his inheritance is like saying to the father that I would rather have money than have you. Dira sa verse 12 ano ginhambal ya tay ihatag sa akon ang partis ang palanoblion nga para sa akon, buhi pa ning iya nga amay abyan, pero gusto yan nga kuhaon ang iya nga palanoblion. Kag hindi normal no, pero padayon naton abyan ang istorya. Kag diri sa verse 13 sang nakuha na niya ang iya nga palanoblion, ginhatag man lang dayon sang amay ang iya nga party. Kag pagkatapos ang pila ka adlaw ginbaligya sang manghod ang iya nga bahin sang pagkabutang kag naglakat nga dala niya ang iya kwarta baw nag-abroad siya abyan, naglugayawan siya, namasyar siya siguro sa mga ginapaminsar yang abaw dito gi ko mamasyar dito gi ko makadto kag nagpangtuyang sang iya nga pagpangabuhi dito sa lugar nga kung sa diin desisyonan niya nga dito siya makadto sa silindri sa diin ginuyangan niya ang iya kwarta sa patuyang nga pangabuhi baw ang tanan niya guro nga napinsaran nga himuon nga kaunon nga lagawon nga obrahon nga baklon ginpanghimo niya gid tanan-tanan without thinking na kay ang silindri sa nagpangabuhi siya sa mga may pagpatuyang. Ubos na ang tanan niya. Sa verse 14 naman, naubos ng iyang kwarta, naubos man ang iyang mga abyan, kag ang pinakamasakit pagid abyan nga natabo sa iya, wala na siya kwarta, wala naman siya mga abyan, at mga kaupod niya sa dako pa siya kwarta, syempre nagkaladula naman lang sila, may tagutom pa nga naglabot sa lugar nga kung sa diin siya nagtinir. Dayon nag-abot ang dako nga tigulutom sa sadto nga lugar sa verse 14. Okay? Ubos ng kwarta niya, kag wala naman siya mga abyan, may tagutom pa. Ma-imagine mo abyan ng isa ka bata nga nangabuhi halin sang gamay siya nga ara itanan niyang makinahanglanon. He never experienced being in need, or he never experienced how does it feel kung wala na siya kaunon, kung hindi na siya makailis ang iyang mga bayo, kung hindi na siya makapaligo, because sang gamay siya hasta sang nag-adto siya sa iyang panimalay, wala gid ini niya ma-experience siyahan. The Father has provided everything sa iya sang didto pa siya sa ilang nga balay, and now subong nga panganahon waay na siya sang kwarta, waay naman siya mga abyan, may tagutom pa. Literally abyan ini nga bata is starving to death. Hindi pa siya magiho, mapatay gid siya didto nga siling nila muklat ang mata. Now, sang ara na siya, sang nagasuffer na siya, nadumduman niya ang iya nga balay, nadumduman niya ang iya nga daddy o papa o tatay, kag nadumduman man niya abyan ang tanan nga iya nga gina-enjoy dito sa ilang nga balay. So the story could have ended here. Kag mahambal na lang si Jesus nga, that's why children, you have to honor your parents. That's why children, you have to love your family. That's why children, no matter what happens, you should not leave your home. You should not leave the care of your parents. Pero wala ginuntat ni Jesus ang istorya dira.
no? Ginpadayon pa ini sa verse 17, sang ulihin nakamarasma siya kag nagsiling. Abaw, he came to that point of realization. Dira naman ang kanami balang nga shift sang istorya abyan. Ang paminsaron sang bata nga pagkatapos niya manglugayawan, pagkatapos niya maglustay sang tanan nga iya nga inheritance sa iyang kwarta, pagkatapos niya nga magdala sang disgrace sa iyang nga father, kagaw do wala nga pagrespeto sa iya nga father, na realize niya nakamarasmas na siya. Baka namin sa pagkailonggo, no? Nakamarasmas na siya. Buot silingon sang atong nagdahalin siya sa ilang nga balay, we can say that the kid was not in his right mind, because at this point he realizes that everything he thought would bring him happiness, money, friends, reckless living, maghalin sa ilang nga balay, binya ini ang hatag sa iya sang freedom, but actually all these things serve to enslave him. Amo ni ang nag-eksklabo sa iya. Sang adto siya sa iya nga balay, ginaserbisyuhan siya. Sang didto na siya sa lugar nga gusto niya kadtuan, he was simply a slave. Imagine abyan ang pagbaliskad, no? Didto ginaserbisyuhan siya, didto ya sa iya nga kadtuan, siya ang nagaserbisyo kag naging ulipon siya didto. Kanami naman siya nakamarasmas na siya kay sa verse 20 anong siling dere, naghimo na siya, nagprepara na siya sang iya nga speech, ara na daging practice niya ang iya nga speech, no? Sa nakamarasmas na siya, ang tanan nga mga mamumugon sa ako, nadumduman niya na ang sitwasyon sa iya nga balay, kag siling niya, mabalik ako sa akon nga amay. Kanami abyan, no? Sa verse 20, gani nagtindog siya kag nagpauli sa iya amay. That's the biggest, I think, a most crucial decision abyan nga mahimo ni mo subong nga hapon. Wala lang siya naghinulsol, wala lang siya nang hinayang, wala lang siya nag-dream of going back, wala lang siya nag-practice sa iya nga speech, kundi siling diri sa verse 20, nagtindog siya kag nagpauli sa iya amay. Kung tanaw natong balaabyan, ang unang appearance ng father dere ara sa verse 11. After that, wala na nato nahibalaan kung ano na ang natabo. Anong nagkalatabo pagkatapos diri sa mga in between verses verses 11 to 19, wala nakita kabalo kung ano ginhimo sang amay didto sa balay paghalin sang bata, kay may isa pa man siya ka bata, ang iya nga magulang nga bata ara pa man sa iya, so wala na sang mention, kundi ang ginistorya na ang natabo sa bata nga naghalin sa iya nga panimalay. And then the next mention of the dad is here in verse 20 sa second nga sentence. Malayo pa siya sa ila balay sang makita siya sang iya amay. So dara naman ang next nga mention sang amay. Wala kita kabalo and in between sini kung ano ang nagkalatabo sini, kung nag-lecturean bala sang tatay ang magulang adto didto, o kung nagpanghimos bala ang tatay sang iya nga mga gamit kagin na palayas sila ang kagin pangtago ang mga gamit sang bata nga ini, wala nakita kabalo, no? Siguro ang iban sa aton magapinsar nga daw wala masyado wisdom ang tatay nga ang agin sanggin pangayo sang manghod, wala kita kabalo kung pilang edad sini, siguro pamatanon ini, no? Sang pagpangayo sang manghod sang iyang palanoblion nga ang ginhatag sang tatay. Masiling kita siguro nga the father could have known much better not to give the inheritance to the son, to this younger son, kay buhi pa man siya, no? Pwede gani i-disown niya tong bata to, kay nga ang buhi pa ko, kwao mo na yung palanoblion mo, may respeto ka sa akon bala o kung wala,
No? Siguro kung sa mga tsimpo na nga subong guro, amo na no, although mas stricto sila gani dito, pero wala wala gin mention nga may mga amo sina. So siguro sa ato nga tsimpo sa kita nga nagabasa subong, mas ma-question kita sang wisdom sang tatay nga gitugtag niya nga maglakat ini nga bata nga wala gid ini may nabalaan. Nung nga ginhatag ya ang planoblion, sini nga buhi pa siya. Pero abyan, there is also wisdom in this. Kilala sang amay ang iya nga bata. Halin sang gamay asa sadto nga tsimpo nga ara sa iya, kilala niya na iya nga bata. Kag pirmi niya na ini gina-obserbahan. Sang ara pa ang bata sa panimalay, kita man sang amay nga lapitanay sila, gaobra sila, gagiho sila sa isa ka panimalay, but the son's heart is far because he really wanted to check the outside world. No? Daw mo na bala magwa ko, malakat ko, manglugayawan ko, mamasyar ko, matilaw ko sang wala diri sa balay, mga amo na, no? Gintagaan siya sang iyang amay sang permission. But kanami derebla abyan, malayo pa siya sa ilabalay sang makita siya sa iya nga amay. That means that the father keeps on waiting for his son's return since the day the son left his home. Nga aman nga nakita niya dayon kay tiba the dad has been spending his mornings, his afternoons just waiting for the son. Nga aman abyan, because he knew his son. Ang tagipusoon sang iya amay napunan gid sing kaluoy gani nagdalagan siya kaginhakos ang iya anak kaginhalukan. Bakit ani mo abyan? Ang open arms sang amay, sang tatay that has been waiting. Wala kita kabalo kung gaano kadugay na dula ining bata nga naglabdan pa siya sang tagutom dito sa malayo nga lugar. Pero ara gid no ang paghulat bala sang amay kag dira sa ginbasa ko bagulang gid malayo pa siya so way ni guro kapaligo kung anong itsura sa ning bata nga ini gindalagan sang amay kag ginhakos bodo kanami don by music tani dayon no kung sa mga TV nagadalagan ang amay dason paghakos bo perti ka subo nga music kag diri sa verse 21 ginsugod dan na sang bata ang gin-practice niya nga speech. Pero wala inigin patapos sang amay, wala gin patapos sang tatay ang iya nga speech, kundi siling sang amay, tawgo, dali ka mo diri, mga sulugoon, no? Dalaan ninyo diri ang labing matahom gid nga bayo kay ipasuksok sa iya. Suksukan siya sang singsing, suksukan siya sang sandalyas. This is the real picture abyan of God the Father waiting for you and me to come back to Him. Wala na siya ginpaliguan. Wala na siya nagpaliguanay o gintinloan anay, kundi right then and there, ginsuksok sang amay ang iya nga bayo sa iya nga anak. And he started kissing. He started embracing his son, kaginsuksukan siya. Right then and there, hindi pa tinlo ang bata. Gin-reinstate siya sang iya nga tatay. Kanami abyan no wala sa ginhambalan sang tatay maligo ka to anay ano ka to mangimos ka to ay gid no but right then and there although nga naghambal na ang bata hindi na ako takos nga pagatawgon nga imo nga anak pero right then and there sa pagpasuksok sang singsing sang sandalyas kay sang bayo ginbalik na siya sa iya original nga posisyon. Anak ikaw hindi ikaw magiging ulipon diri sa akon nga panimalay.
Pero kanami abyan do dira na lang tani mas stop ang story, no? Pero wala gin stop ni Jesus dira kay may isa pa dere nga bata man nga nadula amo ina ang panganay nga aman. Sa mabasa naton dira sa remaining verses 25 to 32 ang sitwasyon sang anak sang nabatian niya ini nang akig ang nga tagipusoon kay man siling nga I have been working, I stayed here pero wala ka man lang naghatag sa akon sang gamay dira nga sheep nga tinday dira siling nga para amon man sa mga abyan ko nga amon nga ma-enjoy man. No, aara dagali ang bata lang yang magulang pero ang iyang heart was also far from his father. Wala sang hindi man gali malapit ang iyang tagipusoon. So this story is a perfect picture of a God the Father longing for the return of his two kinds of son. Ara ba lang naglunggayawan gito yan, naglayo, nagpatuyang sa mga pangabuhi, kaginahulat ni Jesus magbalik sa iya. Pero may ara man that has been there, maybe serving in churches, maybe singing in the choir, giving offering, pero ang tagipusoon, layo sa iya nga Diyos nga amay. Hambal sa hambal ni Jesus, no? Ang inyong mga your hearts are very far from me, no? You worship me with your lips, ara lang sa baba, pero ang mga heart is very far from him. So this afternoon abyan, gusto ko magapangamuyo sa duha ka klase nga tao. Basi ikaw isa dira abyan, isa ka nagapatuyang sang imo nga pagpangabuhi. Wala nagadumdum sa mga hilikuton sang Ginoo, wala nagadumdum sa pagpasalamat, sa pagpangamuyo, sa pagserbisyo sa iya. Pangamuyuan ta ikaw. Ang ikaduha basi ara kada permi man sa simbahan, ara kada serbisyo sa simbahan, pero ang imo yang heart is very far from God. This is high time for you to also check your heart. This is the high time for us also to check ourselves. So I will pray first dira sa mga una nga nagapatuyang sang pagpangabuhi. Ginoo, nakita nimo ang akon abyan sa sini nga hapon nga first time ay nakapamati o permi na nagapamati kag may mga problema nga ginaatubang o kung nagapatuyang sa pagpangabuhi hindi man makapanawag sa imo Ginoo kabay sa sini nga hapon Ginoo tandugon nimo ang iya nga tagipusoon kag makita niya Ginoo ang kadako sang imo nga paghigugma kag ang madugay mo na nga paghulat sa iya nga makabalik sa imo Ginoo makapalapit sa imo sa pagpangamuyo kag makaserbisyo sa imo through sa mga kaiglesia-hanan kag maka share man sang imo nga pulong sa ila Ginoo. Ginoo, salamat gid nga ikaw ang amon nga amay nga nagahulat na sa amon nga pagbalik sa imo. Ginoo, ginapangamuyuan ko man ang akon abyan nga ayhan mi ara lang siguro sa simbahan nan permi pero kalayo sang tagipusoon. Kalayo Ginoo sang iya nga ginaobra sa simbahan kag ang ginaobra sa adlaw-adlaw. Ginoo, ini tanan nga mga klase sang tao ginahulat nimo nga magapanumbalik sa imo Ginoo. Buksi ang among tagipusoon Ginoo kung may mga kulang pa sa amon, kung mi ara pa Ginoo nga kinahanglanon nga i-surrender namon sa imo Ginoo. Kabay nga sa sini nga hapon ang akon abyan nga nagapamati hindi na magahulat pa sang isang isa pagid kasimana nga makapanumbalik nga makasilingo o Ginoo ginabaton ko ikaw sa akong tagipusoon uyati ang akon nga kabuhi kag buligi ako nga hindi na gid ako magpalayo pa sa imo hindi na ako magpatuyang sa pagpangabuhi kundi ang kabuhi nga ginhatag nimo sa akon magamit ko ini sa paghatag sang glory sa pagsimba man sa imo Ginoo. Salamat gid sa sining hapon Ginoo sa pagtandog nimo sa akon nga abyan nga nagapamati.
Amen. Ang ikatatlo ko pa nga pangamuyuan, amoy ng aton ayhan nga mga abyan, kauturan nga nagamasakit. Siguro may ari diri subong nga nagapamati nga para sa banig sang karamdaman sang kasakitan, di makabangon o kung nakabangon man pero malain pagid ang iyang nga pamatsyag. Magapalapit kita sa Ginoo. Salamat Ginoo nga ikaw ang amon Dios, ikaw ang naghimo sa amon kag bal-ani mo Ginoo ang amon nga mga kabuhi, bal-ani mo ang amon nga physical nga pangabuhi Ginoo. Ang ako nabin sininga hapon nga nagapamati may ginabatsyag ayhan kadamo sang ginatrangkaso Ginoo gani labutan sang imo nga healing hand ang akon nga abyan nga nagapamati ang mga miyembro sang panimalay nga may masakit ayhan kag ayuha sila Ginoo ayon man sa imo nga pagkigugma sang imo nga grasya kag sang imo nga kaluoy. Salamat Ginoo ang amon nga kaayuhan magahalin gid lamang sa imo. Amo man Ginoo ginadangop namon ang amon nga nasyon nga nagaatubang subong sang pandemya man gihapon. Kabay Ginoo nga magahalong gid kami kag padayon kami nga magapanawag sa imo bangod ang siling sang imo nga mga pulong, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will heal their land. Nagapaubos kami sa imo sa sininga hapon Ginoo kag nagaayo sa imo nga grasya nga ayuhon nimo ang amon nga nasyon, ayuhon nimo Ginoo ang amon nga mga kadutaan. Salamat gid nga ikaw nga amon Dios willing and more than willing to reach out to us, to reach out to your people. And thank you, O God. Glory be to your name for healing our land, for healing our bodies, for healing every one of us. We also would like to pray, Father, sa mga nabagyuhan Japon sang Odette nga wala pa naka-recover. Nakita nimo Ginoo ang ilang nga sitwasyon. Salamat sa mga tawo nga ginadala nimo dito Ginoo magdala sang blessing. Pero kung gabi Ginoo nagabalik sila sa kasubo, nagabalik sila Ginoo sa pagpamangkot nga aayhan nga nag-abot ini sa ila. Hindi makastay sang 24 hours ang mga nagabulig, nagadala sa mga bulig dito Ginoo. Gani gapangamuyo kami kag nagaayo kami Ginoo nga ikaw kag ang imo gid nga Holy Spirit ang padayon nga maga-embrace sa ila, magapabakod sa ila, kag maga-encourage sa ila Ginoo nga makatindog sila liwat. Salamat gid nga ikaw nga amon Dios ang magabangon kag magapakamaayo sa ila tanan. Kabay Ginoo nga kun ano man ang imo nga mensahe nga ang nag-abot ini sa amon nga nasyon makita namon Ginoo kag padayon kami nga magapasalamat, padayon kami nga magaglorify sa imo Ginoo kay ikaw nga amon Dios makagagahom kag hindi gid magapabaya sa amon nga imo nga mga anak. Ginoo hindi man namon ginakalimtan ang palaaboto namon nga election sa May. Kabay Ginoo nga tagaan nimo kami sang kaalam, kami tanan nga magaboto, tagaan nimo kami sang kaalam samtang nagapamati kami sang pagpresentar sang amon nga mga candidates. Tagaan man nimo kami sang strength gid Ginoo nga ibotohon namon ang ginadikta sang amon nga konsyensya, hindi nga kun ano ang amon na baton halin diri sa mga kandidato nga ini. Ginapangamuyuan namon Ginoo ang COMELEC nga magapanguna sini ang mga teachers Ginoo nga magabulig sa sini nga election kabay nga magiging safe ang tanan kag matapos ang election Ginoo nga matawhay ang pag-execute sini. Salamat gid Ginoo nga ikaw nga amon Dios, amon amay kag amon man nga abyan. Ginoo ginapangamuyuan man namon ang mga ginikanan kag mga bata sa padayon nga pag-eskwela. Ang amon nga pag-eskwela subong hindi normal kag damo gid nabudlayan ang mga nanay, nabudlayan ang mga bata, nabudlayan man kami nga mga teachers. So help us to adjust, help us to learn sa sini nga mga sitwasyon kag padayon gid Ginoo nga ikaw mag-glorify namon. Kung ano man ang ginatudlo namon sa imo Ginoo, kabay nga mangin bukas ang amon paminsaron, mangin bukas ang amon tagipusoon sa pagbaton sinitanan nga may pagpasalamat.
Kay ikaw nga amon Dios nakakita kag nakabalo sinitanan. Salamat gid Ginoo sa sini nga istasyon ginapangamuyo namon ang tanan-tanan mula halin sa manager si Ma'am Nona, mga technician kag ang iban pagid nga mga workers. Kabay Ginoong ang pagpakamaayo nimo amon mabaton tanan sa sini nga adlaw kag sa bilog naman nga semana hasta sa sunod naman nga Domingo. Salamat gid Ginoo kag sa imo ang glory, honor and praises in Jesus most precious name. This is our prayer. Amen. Abyan, kung ikaw nakapamati sa subong nga hapon, tagai man ako sang jutay nga tsimpo nga mat-text 0945-510-9818 sa pagpabalo nga nagapamati o nakabati ikaw o kung may prayer request ikaw, may greetings, just send me your name 0945-510-9818 and I will be praying for that this week and the next week o i-announce ko man kung ano man nga announcement. Salamat gid sa imo abyan sa pagpamati. Ako si Mesilyn Daniel Zahula nga nagagreet gid sa imo sang maayo nga hapon.